Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Philippine Standard Time, las 9:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Usok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights, syempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito'y big day sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. My God, I hate drugs. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga parangka naman panamati region-wide, mga parangka kita sa labilin isa ka oras, 15 minutos, karon nga adlaw, Sabado night, petsa 16. Sabado naman kadisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga news team ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi nga mga balita. Gikan man sa atong sining nga mga patrol unit reporters, of course
ang aton sini mata kag dulunggan oras sang kagabihon. Ang aton sini nga patrol 3 na bala patrol liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naton nga bantayan, liwat ba naton nga himulsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa anano man nga mga eventualities. From where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder back-to-back sa aton nga piloto Action Nani Kirao. Ang news center naman sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog nato na puwersa ni Action Dale Salazar. Updal makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Ang news siningang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tobdob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras 13 minutos nga pagpangalagad inyo panatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Una naman sa kato sa nga pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kaluwan sang CL77. Uy, sa ato maka-aksyon mo lang nga hindi makabata. Para nga makabuo ka, tumar ka, inom ka, adlaw-adlaw CL77. Kira lang mag-inom ka sa CL77 original ha. Hindi ka magbakal sang CL77 nga ginalibod balay-balay. Kaya na sigurado peke. So para nga hindi ka mangin biktima sang pike nga CL77, bakal ka sa mga kilala nga butika. Ang CL77 nagapabakod ini sa aton nga immune system. Pure ini nga herbal, wala kontra chimpo. That's why again ginasulit ko sa hindi makabata bla. Sa luyag magkaangkon sang anak, I would suggest inom ka adlaw-adlaw CL77. Mabakal ini sa mga original kag hindi ka mangin biktima sang pike nga CL77 kadto ka sa mga parmasya o kon butika. Laking CL77, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Ang ini mga bahay sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kaluwan sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa inyo sining nga liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule mayara ginatawag nga detoxifying compounds nga nagatino sa ato sining nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant, pangumptra ini sa mga ginatawag nga liver inflammation, cirrhosis o kon cancer. So, para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumarka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol.
Ang naman nga porsyon sa aton sining nga pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kaluwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, puno ini sang vitamin C. Nagabulig ang vitamin C nga makabato sila tawag nga impluensya. Gani magbakal nas kag magsigi-sigi inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why, sa inyo nga papamanaklon, ayaw magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:22 na. Day 1 sang implementation sang General Community Quarantine sa siyudad sa Bacolod. So far, so good. Pero, bad news. May duha ka mga significant event kiratabo karon nga adlaw. Sa una man nga adlaw nga pagpatuman sang GCQ, ang pagpatay sa anak sang convicted drug lord Boy Quadra nga si Gerald Quadra. Gintiro sinila nga hapon sa tubangan sa Riverside Medical Center gamit ang kalibre 45 base sa mga basiyo nga recover ni sang scene of the crime operative Sokonsoko. Wala ginadisregard sa nga kapulisan ang anggulo nga may angot ini sa droga sa ina sa mga ginatutukan sa aton sining investigador. Roti ang pamilya ni Gerald Quadra nagasiling nga nagbag-o na ini siya. Busilingon gin bayaan niya na ang bisyo ya. Kaya hindi man malipod sa aton nga mga tagpalamati nga may ngalan ini si Gerald Quadra sa pila ka mga drug watch list sa aton sini kapulisan. Sigin attest ina sa pamilya nga ti nagbag-o na si Gerald Quadra. Tin pamangkot ano gid bala ang madalom sini nga agin tiro siya. Sinoto ang mga persona nga nagtiro sa iya. Bala gun for hire. Tinaya palaligban pa sa aton kapulisan sa Police Station number 2 sa idalom sang command kag supervision ni Police Major Sherlock Gabana. Tugyan na sa aton kapulisan ang pag-usisa sang pagpatay sa kay Gerald Quadra sinigid lamang nga hapon. Plus iniman nga gabi may nadakpan man sa ginpatigayon nga bypass operation sang Regional Drug Enforcement Unit dira sa area sang Barangay Villamonte, mag-live-in partner ni. Dogin panginpusla nilang una nga adlaw sang GCQ. Pero likom sa ibalaw nila, may mga surveillance kag ginapatigayon ang RDEO sa ilang duha. Karon nga gabi, nasupalpal kitang ila sini nga pagbaligya sa droga, apisar nga ginapanginwala sini mag-live-in partner nga sila gabaligya. Nagasalamo ang sipon kag luha kinato sang lalaki, amo mas ang babae, sang ini sila ang madakpan sa isa ka bypass operation sang police operative sang Regional Drug Enforcement Unit sang Police Regional Office 6. Sabi nyo kay may mga ECQ, GCQ, ang polis mauntat sa ilang drug operation, why na sa bokabularyo nila. Ang monitoring, ang surveillance, nagapadayon. By chance kung mangin positive ang information sa polis gikan sila sining informants, automatic strike kon ginasang aton otoridad. Amo ng mga significant events karon nga adlaw nga nagtuhaw sa una man nga adlaw sang implementation sang General Community Quarantine.
Let me remind sa ato nga matag palamati ha, buwas Domingo wala lockdown sa Bacolod. Why lockdown buwas sa Bacolod. Ang tanan nga mga salakyan nga luyag magsulod sa Bacolod wala gina pahanugutan. Bot silingon basta Domingo why ka mo ginapanugutan ha nga magsulod. Panugutan ka mo daglalan may mga akuan ka mo. May mga ara ka mo ginatawag dokumento nga ginadala. So far, libot-libot, tika-tika naton sa kutob, balabayan naton nga mga malls sa Bacolod. Bukas, pero daw tagpila-pila lang tawo na nagasulod kag nagapamalaklon. Di una bes, kumagwa ka man sa balay mo mga magpamalaklon, nako may inog bakal ka. Wala kayo nagbakal, ti paway kas banga ka magpalumot eh. Kung magpamalaklon ka man, ti medyo kwan kaday, tiis ka na sila tawag nga pila. Social distancing, basi lipat ka, sok-sok sang face mask, basi malipat ka, SOP ginaya permi ha. Pagwa nyo sa balay, hindi ka mo magkalipat, magdala sa inyo sila nga face mask, magsoksok sa inyo sila nga face mask. Kung may kantuan ka, halimbawa, may baklon ka, i-practice mo man nagtatawag nga social, physical distancing. Para way problema. Ayos. Ang iban nga adlaw, Lunes hasta sa Sabado, sa mga salakyan nga nagasulod sa Bacolod, especially ang mga private nga mga salakyan, i-practice naman ang ginatawag nga odd-even scheme. Depende sa pinakapunta, katapusan nga numero sang plaka sa inyo salakyan. Amo gina ha? Kag ang magkadto sa Bacolod, di nga daw wala mas importante nga kadtuan o halimbawa ma-shopping ka sa Bacolod, hindi ka giguro kasulod sa mga shopping malls di. Kaya nga, ang tugtan lang magsulod sa mga shopping malls, sila lang komplito man sang Ricardo's kabit-bit. Social distancing eh. No? Manaklon ko ito, social distancing. So ka mangyapon face mask. So muna siling ko, kuway ka man ang importante nga kantuan kag baklon. Kamuyon na sa balay mo. Remember nga, wala pa ni matapos ang gira ta kontra COVID ha. Although nga may mga nagagulwa nga mabalita nga daw may ara na sang vaccine nga maka tap na sang ginatawag nga virus COVID-19, pero ti way pa na iya sang konfirmasyon. Ang kada pungsod mga scientist nila kapangita man ideya eh kung ano ang pinakahapos na vaccine nga makakontra sa virus COVID-19. Tamo na, kung wala man lang ta again katuan ha, importante hindi na ta maglagaw ha. Kalawgaw-lagaw nga. Pura palayo lang. Kabay pa nga, huwag na sa may madugang ka mga biktima pa sa COVID-19 sa Bacolod. Lampawason taning kuwan na. Lampawason taning kagtaklason taning ang another 15 days nga GCQ. Kaya hopefully kung malantaw naman nga wala na gidman sang may matapikan o mangin biktima sa COVID-19, hopefully mangin full lang aton sini nga pag giyo after 15 days nga GCQ sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amo
Amo na permi ang ginaremind sa aton nga mga otoridad, sa aton nga mga government agencies concerned, pagwa sa balay, sok-sok face mask, magpabalaklon, may mga transaksyon, social distancing. Ang mga salakyan nga di pasahero nagbiyahe sa Bacolod dito, pila ng kabilog, may isip mo studlo mo. Ang mga salakyan nga nagabiyahe, may aragid nga ginabulo balot sa pagpungko sa pasahero. Pag may ara sila serving nga plastic nga sa gangbla, baral, para nga ma-practice yung tawag nga social distancing. Hindi tayo na ipag-alahon kita. Hindi tigid niya na ipag alahon kag inaton anay pagtagaan na kumpiyansa. Matamaton talang. Tamo may mga balaligyan mo sa Bacolod nga wala pa nagbukas hasta subong. Ang curfew ya sige ha, pasilipat ka mo ha. Curfew pagpatak alas 10. Curfew na sa Bacolod ha. Curfew for all. Hindi niya sa bata, tigulang. Hindi niya sa mga hoben, sa mga minors. Curfew for all. Bata ka man, o kung tigulang, tambo ka man kung niwang. Basta pagpatak alas 10, hindi ka na magwa sa balay mo, hindi ka na maglagaw. Kung madakpan ka, presohan gid ang kantuan mo. Kasugid ang imo at tubangon. Muna mga permi, gina sulit-sulit sa itong mga palamati. Basta malipat blam. Kusang kalipaton, kusa unay sa lawas ng tao. Pero kung kisa may nag-remind sa imo, kusa ito hindi ka man malipat, bro. Curfew for all, Le Corban. Basta lipat ka mo, ha. Basta magtulo-tungging ka mo sa igadalan, ka mag-chat-chat ka sinimudo ka uhaw, gid. Ayaw, gid, ha. Kay Le Corban para subong. Sa mga restaurant, take out Hindi ka pwede kakaon sa restaurant. Tinanglan, order ka lang. Take out, pulis balay. Pag dito magdada. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:33 na. Hindi ka ba sa ato pablakad, ginaduro naman sa iyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyo libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad ng mga medical doctors. Pati ang produkto ka vitamin D3, Kadtui, Pamasyari, Dalan Laksom, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Naraman mismo sa Life Extension Clinic Babakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya produkto sa Life Extension. Mabakal ini sa bisan di nagabutika, ilabi na sa tanan nga branch sa Regnos Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, Kadtui, Pamasyari, Dalan Laksom, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa nagapamangkot kung may biyahe ang barko, way pasubong, ha? Klarohon ta, way pabiyahe ang barko, ha? Mga paskrap kagroro, way pabiyahe. Si permero, silin nila to, subong adla, pabiyahe, way. Kaya may mga panibag-o nga mga guidelines, kag may mga panibag-o nga direktiba, amo man ang ginahulat sang tanan. Kaya ang Iloilo hindi to anay magpabiyahe sa ina sini nga mga barko nga nagadungka man to sila. Diri sa Bacolod, di ko na Bacolod magbiyahe. Ako nang Iloilo hindi tayo magbaton. Huwag mangyapon pulos. So ulat to nyo lang ang advice kung saan ogid magabiyahe ang ato sini nga mga paskrap, Kagroro, Bessel, Bacolod, Iloilo, vice versa. Okay? Ang series ba sa Action JM, mabiyahe na Lunes, no?
Lunes mabiyahe ng series bus. Ginapractice gyapon. Basi lipat ka mo, masakay mo series. Sokso ka mo sang face mask, social distancing. Anyway, hindi man ka mo malipat. Ay ko magtala, magsakay sa series. Kaya nga, may mga pulungkuan da nga may X. May pulungkuan nga X sa series, hindi nyo na papungkuan. Kay part inasang social distancing. Gets nyo? Halimbawa, ang series na kakarda 50, imuon na laban 5. Ay importante, pa-practice ang social distancing. Kung luyag nyo magsakay sa series, kadto ka mo sa ilang mga terminals. Kay kada banwa kag syudad may mga terminal na sila nga ibutang. Sa wala terminal, ha? So kung gusto nyo magsakay ka mo sa series, ibaluon nyo kung diin na butang ang ila terminal. Dira ka mo bantay series. Kaya kung agyan ka mo sa series, sa dalan, magpapara ka mo, hindi ka mo pagdulugan sang series. Kinanglan dito ka mo sakay sa ila terminal. Pwede kaya ka panaog sa higadalan, pero magsakay ka, magbantay ka sa higadalan, dara ka magbantay, why sang series nga may magpadulog sa imo. Kinanglan dito kang terminal nila kadto para nga makasakay ka mo. Clarex, muna na mga importante nga mga reminder kag rejoinder, ha. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:37 na. I-check na nga ito sa nga patrol, 3 na para patrol, i-check na si Action John Diaz. Kamusta ko tayo palibot-libot? Ya, pagtika-tika sa pila ka mga balay kalanaan. Pero temprano, pabot ko naka-siding man si Action John Diaz sa pila ka mga establishmento komersyal diri sa sudad sang Bacolod. Pero dito sa kina nag-uungot sa pagtiro, pagpatay kay Gerald Cuadrao. Sa area sang barangay 5. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yan sa Action John Diaz sa Patrol 3. Diyan, may gabi, please come in. Today is the first day, but it was not okay. Ito na. Sige nang, no? Sakto ginagsurarek. First day, asang general community quarantine. And then may imunoon ng kusibo. Ari, do lapit na nagit ako na magsunggod, aksunerek. Sino? Kay gakalipatan mo sa perme. Si kanti ka sa kadamo, nabi siya nag-PM di sa ton. May ara pa sa Facebook Live ta. Hindi driver ko subong si Boy Hoplok. Boy Oplok. Si Action Nixon. Huwag gitabi kagapabalo din sa akon mong. Kaya si Nani, kinang nakitaan ko kina sa patrol, kina 3. Sabi nagdulong si mo sa person. Ate, abi ko gani, rekta. Hindi sa subong nga gabi. Si Papang Nixon ko sa buong duty. Pwedeng kirada, yung karoon nga gabi, malipayon ta, malipayon. Nga, Ate kaya bali, wala lockdown, boss. wala lockdown, boss, why? Why? Oo, pero ti manos akong wala lockdown now? Majuti. Kami duty sa boss. Duty, sa dalay naman, at least makalagaw-lagaw na si Kwan. Si Yolanda, ya kaya pila na kadlaway kalagaw si Yolanda, ya. Yan yung subo-subo na, kapang subo niya, matagal mo gitong kapang subo sa Yolanda. Oo. Okay, kisa kawadaan man sa gasolina. Kagaway labot sa nagulong, gusto si Yolanda, gusto mo di mamaglagan. Okay, di masunggod mo lo, kisa abla. Oo. Gusto yaman bikon damo-damo unod mong sa salakyan, sa iya mismo nga, para makalagaw sa insakto, no? Di ba pa, ayos lang? Okay, Okay na. Sa papangin nga way na yung punaw niya. Way punaw, no? Way na yan. Antes ko malipat mo yung gabi lang, dara kay Police Captain Armelin Vargas. Oy, si Captain Vargas, ka-monitor siya? Oo, ka-monitor siya. Para sa subong sa iya, guro dara nga lungga. Okay. Kay nagapulo pa, wayan, balya, subong relax ta. Pero bantayan tang palibot, kay di-secure nga daan. Gani. Mga gabi, na kay maayo, actually, kilang activity, dara kay ina, doon nakakitaan ko, doon naglibre sakay, sinabla, kay kulang bala mga salakyan ng dumanan. Oo. Libre sakay, patrol cars ang station number 10.
para sa mga wala sa lakyan, ang barangay Kagawad, si barangay Kagawad Joy Punyabla, no, palibre sakay man to sa kaina, action Eric, no. Karon nga bigin mo no mo tong sa series to blambal mo. Oo. Ano gani nga dapat sa terminal sila madiretso, no? Terminal, terminal kada banuan, di bla? Oo. Ang matabo action Direct, per advice ni Ma'am Jade Sibalios, may kabilang ka Ma'am Jade, ang Media Relation Officer sa Valaca Transit Incorporated. Amo siya matabo action Direct, no? Sa tanan nga naga-monitor sa luwas sa Metro Bacolod, ang mga banwa kag syudad may ara gid action Direct mga terminal, no? Gani, oo. May ara like for example Hinigaran, Binalbagan, Isabela, Kabangkalan, ini nga mga lugar may mga terminal ginini sila. Kanto niya, I think may ara man. Pero actually, once imo lugar, wala terminal, dito ka maulat sa may plaza publika. Bali maserve bilang stop or loading and unloading area sa nga service actioneric ang plaza. Kung wala terminal. Kung wala terminal. Abi ko put up sang gaman nga terminal ng series, hindi na? Amo na sa actioneric ang matabo. So ang terminal, ang wala terminal nga daan, ang serving nga terminal nila, stop over sa nga atong nga series, o pick up sa zero, da sa plaza. Yes, kaya may butang na sila nga sign, nga dari ang stop, or another bus stop na ginatawag. Okay. Bali, para dra ka mo malinya, actioneric, kinanglan nyo maglinya, kag i-follow nilang social distancing, para pagsakas sa lakyan ng systematic. No, kag ma-record, ma-permahan sila actioneric kag iban pa. So mo na matabo dira. Tanan nga plaza publika that will serve nga ila bilang loading and unloading area tagsa ka mga banwa kun wala ka mo terminal. Yes. Pero once may terminal, dito gid ka mo madiretso sa terminal, kaya ma-sign na sila sa manifesto actioneric. Okay. Mapermahon na sila para mabalaan sinong kasakay sa mo nga bus. No, kag strictly monitoring sila. In terms of fare matrix, no, ang plitihan, bla, medyo nagtaas gid man ang plitihan, trending sa mga social media, pero nato na lang nato nga ma-finalize ang VTI kay total Lunes pa man ang ilang biyahe, actioneric, no? And speaking of biyahe, Bacolod, Brad, may ara na gid man nagabiyahe nga jeep actioneric, no? Damo na nagabiyahe nga jeep, that is why nga hindi na ni siya hindi na rason para sa mga gusto gid mag-angkas sa single nga motor, kay may nagabiyahe nga jeep. Pero amo ni tandaan, no? May ara pa jeep actioneric nga wala pa gid man nakaplastar blasang ilang nga mga plastic or division. Allowed pa ni sila for the meantime. Pero once mag-announce na nga dapat may amo na gini nagabiyahe, dapat amo na gid man na siya, no? Kay like sa dumanan nga mga jeep actioneric, wala pa yung kalabanan sa division nga plastic. Pero mayo dito, kung wala division, gina-practice din ang social distancing. Yes. Ito mo na importante. Dami plastic, wala plastic lang niya, kuhan kitang tawag ng social distancing. Yes, actioneric. Kaya usually, ang jeep bala sa dumanan, lagko na yung jeep mo. So, pang jeep na yung bala sa mga dito sa mga banwa kag syudad. Usually, mga na sa 24-seater na sa. Okay. Ang ginimo rin nila, lang nila, so like 5-5, para mas dako yung space bla, nga hindi magdinikit, kaya ba nila, once wala pa plastic, nga division, delikado, kaya basi mag-inipinganay. Okay. So para maintain ang sunod kang in fact, gid nga distance, ginupala nila diri, may ara, gid yung 5 lang gid ang mga pungko. So ang ila pasahero, 11 lang gid tanan. Kaya isa dito sa front seat, actioneric. Wala, boss ang driver, 12, pati driver. Pati driver 12. So ang pasahero lang isang dumanan, kilalan 11 lang. 11 lang. Hindi na magsobra. Hindi na, wala naman nila ginapasobrahan actioneric. Ati good. Promplete nila mo gyapon. Pare ang sadya. Ang plite, di ba, may actioneric sa LTFRB Memorandum Order or Memorandum Circular Order number 17 series of 2020, may fare matrix actioneric nga kung jeep ikaw, ang first 4 kilometer, una ako 4 na kilometro nga biyahe, ang plite, 9 pesos mo. Tapos kung may additional na 150 pesos, like 1 peso ay 50 centavos. Kaya na, may na-interview kita, si Ma'am Richie Cabilio, isa actioneric, nag-ubra freelance, wala ako ni-request lang sa ma'am, may lubrawan ka, di gali, pwede ka kabik, or ma'am, mapaluto ka, di gali, amo na ni-ubra, wala actioneric, patsimpo-tsimpo lang,
nagreklamo sa kagina kay Ambalya para sa ila nga hindi gina mo sina nga may mga regular nga trabaho o kung may regular ka man nga trabaho bugat ang ginasukot nga plete. Kaya ang pletehan subong aksyonarik sandumanan 20 pesos. Regular na ya. Hindi aksyonarik do halos tanan ina sa. Hindi po, tayo regular ang aplitihan sang wala pa na nagsaka. Sang wala pa nagsaka, 15 ang pletehan. Okay. So, bale 20 na. 20 subong. Kuridas na. So, dyan ay kabla, ang ilan nga pagpanukot, may aran na sila na taripa? Amo na ang pamangkot aksyonarik. Kung wala ka pa taripa, hindi ka pwede ka panukot. Saka. Amo na, kay na, galing kaya natabo kay na, wala choice. Ang ginobra ko no nila, ayo-ayo, bala, ayon ka lang binamon, binga, pretty mo, 20 pesos lang, kay dolang alang, kami balado, kulang, ginamon nga, kita abe, maperbigid kami. Tiko na limbawa, karong di papasagot, karong yung pasayro, mangita naman sila sa ibang nga pasayro, nga makabayad ng 20? Amo na, ang problema to kay na, kay ang natabo, wala na sa may wala nagpasugot, kay para lang makapauli sila aksyonerek. Amo na nila hingyo, nga kuntani, may ara, bala magpasiguro kag may magpatunga, nga ma-secure ang pletihan. Reklamo din ni Ma'am Ritchie, ang balya bugat ang 20 pesos. Kahit isang una 15 lang ila panukot, subong nagdugang 5 ka pesos. Pero kung sumasumahon mo black sunerek, sa per matrix 9 pesos mo, di ang kilometer na kung napakatuan dumana, madlaga na sa sunerek mga 10.4. So may bilhin ka pa nga 6 kilometers, so 6 pesos, 9 pesos. 9 pesos nga first 4 plus 9 pesos nga extension, 18 pesos din man taning ilabalayran. Inaya kong sundo ng fair matrix. Pero ang ila ginobrado ko no sandumanan, 20 pesos kuno ila suktanay. Damo nang ginalingin ulo diri ni ma'am, mabalado ka dako na gid ni kag do ka bugat. Abala di open diri nga topiko kung sakto gid man siya kag ngayo kami bing clarification may angot sini. Anyway, sa lunes siguro masulbar ta na kaysa subong ti Buwas Domingo, wipe sina. Hindi ka kapoy, apag hindi ko hindi ka kasukot saka nga pletihan kung ay kasang taripa. Gani amo man ako ni Amo na pila ka simple mong. Galing kay ti I don't know not tabo pero wari na pamatyan naton si Ma'am Ritchie Cabillos. Nabatian kuya sa inyo man mismo gin-interview si Director, Albert Mayor. Mawala ya sa interest ang plite. Si ang subong niya nakatabo ya sa hanumanan kay last nga before naghatag ng isikyo na 20 na dila panukot mo. Kay 15 lang ginaya sir. Kung sa sunod sang 5 ka-adlaw 4 days ang imuobraya. Bugat na yung samon. Sir, kay from halin samon sa babaw, let's say phase 5. Wala na sila yung gadalas ng pasayro. Yung gaan nila, nga makakadyo sa proper. Okay. Mabayad, hindi kami niya 7 pesos pa proper para makasakay. So, mag 20 pesos back and forth, sir. Dako, linaya kong salary ka lang yung sang, lang binigay. Para sa ako niya nga, wala ko yung permanente nga obraya. Ako nga, sa gaya 3-5 lang, buhinan pa na yung isang days nga, hindi ko ka-obraya, sir. Bugat na sa ako niya. Okay, so muna yung concern kay Gendo ko na ko sa 20. Pero ma'am, ang 15 is amo nang before nga plitihan. Kay ang bago nga record, ang bago nga matrix ng LTFRB, 9 pesos first 4 kilometer. Ang ila ko no is, ang pandumanan is 10.4. So may 6 pesos or may 6 kilometers hindi covered. Tag 1.50, 1 peso 50 centavos ang an. Ang ila nga, ang mansilingan sa Marlin, the first 6 ay, malanasar mo, ng 8 siguro, sir. 8 ano? 8 siguro, kilometer, sir. So, hindi gani ka lang, sir. Kaya mansilingan ka? Hindi. Nang handumanan, di kuya, sir. Babaw, pagid kuya. Pero kung ng taon, ma'am, ang inyo balayran, tani, sa Irapite, sa bagong nga matrix, madlagan sa 18 to 19. Oo. Di amo na sa gani, di amo na gani, di madugang sila sa amon, sir. Di hindi na makakas pagkatapos, sir, hindi na makakas, sir. Ang bali na kayo gina, ma'am, ayo lang ako, no? Required ka na? Sige ko sa piyak, sir, ho, ang alihis, sir, 15, ginayin na sukot. Kaya nagla, sir, pamangko sa iban. Kay... 15 lang to ilan, ha? Oo. Jan? Okay, balik ka sa action Jan Diaz. Ti kung ako pasayro, kung sa instruktuhan, hindi mo kuya magbayad sa ginasukotan nila, again, kung wala sang taripa, no, Jan? Yes, so correct. Amo to yung statement.
At kinagyan mo ng problema, wala sa formal nga taripa. Oo. May nakabiyahe, I think mga 20 kuno ka unit di lang nagabiyahe action direct. LTE Farbe hambal man niya sa amo nga pagsuma sa kilometro pero ti apabangkot di ang taripa sa LTE Farbe nga ginasiling na nila. Yes, wala sila formal Hindi na kaya pila. Oh, now ang problema na nila kung why pagid may masurba na sa LTE Farbe between tani sa mga asosasyon nga sa mga drivers ang dumana tani istoryahan mo tani bra nila nay na. Amo lang iya may ara kita ikaduwag sa direct nga interview kay na. Yan mangkot naton sir nga nagamo ning inyo nga suktanay nga 20 pesos gid. Ang bala sa ginayo-ayo naman na namon ang mga pumuloyo kun sa bagay di kon tanawon tabla ti insindihan man tanin amo kati kung sa totoo ti medyo logi man ang mga driver taman mo tungod di sa COVID-19 kag tungod sa nablang sistema sa papasakay sang pasahero nga may langat-langat tani bla insindihan na naman sa tunga sang driver kag pasahero man mo kali kiti kung ang pasahero yun di mapasugot ti may kagdi mo da kay ang point ng direct ka pasahero amo ni ang balila do hindi gid sila kurang direct nga magpasugot nga magpasaka sa presyo kaya ila pag intindi kinabatian ko nila sa interview diri sa Action Radio nga may ara kuno assistance nga yatag ang gobyerno sa mga jeepney operators. Gay pa na dyan Amo na gani. Kay subong chimpo. Sabong nga chimpo may problema hindi na sila na halaka pasundayag bla nga may mga amo-amo pa na bla. Hindi na magatag sa amo nga mga sahi sang pagulat benepisyo kay dugay pa na iya. Ti ang asosasyon na sa mga jeepney operators and drivers naka-istoryanay na gid man sila kagamo na ila plano kuno dra sa dumanan nga 20 pesos amo nang ayoon nila sa mga pasero nga ibayad sa kay amo na ginapatubang nga crisis direct nga ti problematic gid man sila. Dapat may mga problema na paipalabot nila sa kuan sa aton city official sa Bacolod sa ilang dala nga mga asosasyon nila nga mga opisyalis para nga mabalaan ko na nagudang matutuod ng sinuktanay da. Yes, amo na action na rin kang i-follow up naton. Hopefully, masulbar nila by tomorrow dito within sa level mismo or naman i-follow up naton. Kung ano, kompilagit ang ila suktanay. Fundamental, marami na sa pag-istoryanay sa mga jeepney operators kag sang mga asosasyon nila sa andumanan Oo, amo itakpo ginaksyon na rin, no? Kaya sinasaling mo na, hopefully mag-intindihanay ang mga pasero, kaya driver sa subong, kaya kung wala ining mga di pasero ng jeepney, hindi man ka trabaho kung wala ka salakyan. Kung wala gurog COVID, gurog iti, ang plitihan gurog yapon, mas steady, managyapo sa 15 gurog yapon. Yes, kasi na rin. Balik iti tungkol sa COVID niti, medyo, amo na siling ko bala ti, amo na intindihanay, tani, balik iti, amo na kung gusto mo sa pasahero, yan siya magbayad sa amo na hambal mo, ito may kikidimi da. Why sige may mo? Kasi ang ara yung mabayad alam mo para ugol mo hindi mo na pwede pa naugon. Reaction na rin ang depensa sa isa na pagkilito kay na dito do isa ka mga dispatcher sa terminal sang jeep sang Handumanan. Kung nadumanan sila nang ginanayo namon ng pasahero nga nagginapangabay namon pwede 20 pesos. Pero gusto mo na, pila-plate na muna? Nang 15. 15, regular na na. Pila ka kilometers, ganyan ka to? 10.4. 10.4. Kung 150, so first 5, di ba, mo na dapat? Sa first 4, amo ng 11 pesos, no? Or 9? 9. Dahil rin ito yan. Kung 11 to back, ano yung mga aircon? Okay, 9 eh. So kung 10 to, no? So may ara pa 6, sakto man na. Kaya kung sipon mo, ay hindi, 18 lang tani. Sige, may 4 lang, 10-4. Ginayo lang. Para ginayo lang, kung makabayad sila 5 days, ay parang, tungod kaya ang pasahero, bali 50% ang ginduhin. Sila lang naman masakay sa mo, no? Nang 24, ginang yung kapatid, so naging patakyan mo sa 11, bali 5, sa 6. Okay, 11. Dito kung 24, 12, wala na yun. Kaya lang alam man bakit ginbutang ang bangko, ginbutangan dito daw decision lang. So wala nyo ginaano? Wala dito. 5 lang gitya, plus ang prinsit isa. Dan po yung gamagani 50%, yan dito pwede. Pero pwede sa tani ano? Ano, prinsit, di mo kung kuhan eh. Kaya gusto ko kuhan mo sa prinsit, kung naglapaw ka na, may mga 13. Capacity, 24. Sang kaha. Nagaano siya.
Nang ano ka ng 25, sinipol din ang driver, pero passenger 24 ng Bisaya. Okay. Di sakto-sakto. Correct. Kaya di para maano. Mm. Kaya mo 5-5 plus 1. Sana 7 na lang. Ate, sakto-sakto. Action na, Eric, mo na ang iyong statement na dito. Ang value action direct, sakto, no, 5-5 lang, isa sa front seat para 11. Sili nga na sa texter niya, mas okay na kis ay sa saway ka nagid sakyan, budlay kung may katuan na di importante, di ka man kalakat, di ka mahal. Diya kung wala ka katuan importante, di ka nalang mulakat, kaya mahal ang plite. Oo. Kaya niya mas mayo na lang na kanya, kusa, why magkusa ko na may nagabiyahe sa Handumanan, kusa mo. Oo, limit lang, 20 lang na kayo. Laka-laka sa nagabiyahe, kusa sa Kwanda, sa Handumanan. O, kung ang taon mo, supposedly 25 ilang pasero. Balik ka ta si Axel Jan Diaz, tabo na ang kuan kay social distancing, sa sulod sa lakyan, tabo na nga nagjuta ang pasahero, guro ayo man ang driver, nga kung pwede, mapasaka-sakaan man ang plite, 5 pesos, problem na, between na sa driver, sa pasahero, kaya kung pasahero, hindi magsugot, why gid mo lain na kung may biyahe, di karon mga dumanan, di karon pagato sila proper, why gid mo action dyan? Dyan? Amo na Brasilin ko, budlay, no? Kinanglan nga solusyonan ay nasang mga transport group da sa Handumanan, ilang asosasyon, kag sa mga kuan sa mga jeepney operator tag-iya, no? Ara na sa inyo dira pagpungkuanay, kag masolbar ang ina nga problema nga pagpasaka plite. Kung nagsaka man lang plite tungod sa COVID-19 mo, no? Kung wala man ng COVID-19, wala man nagsaka ang plite, steady post man nagyapon sa amount nga 15 pesos, saksyon dyan. Yes, actually, exactly. No, ati mas di man na hopefully, sila may agreement na sila bala, no, kag maisugtan ang asosasyon sa mga jeepney operators kag drivers kag kita ng mga pupuloy, of course, kag sa barangay Handumanan. Actually, mas hindi na niya ang problema diri ko reklamo sa Handumanan. May iban nga lugar man nga mga layo man bala actually ang ginabiyahe, like Alangilan, Abi, Granada, no, may mga cases possibly. Pero let's check, no, kung anong ilay nga mga ginaubra nga mga initiative agud nga hindi man halitan, di man matamaan gid both the driver kag ang pasahero action, Eric, no? At least today total no nakabalik naman ang biyahe sa pila ka mga pasahero sa jeepney, nga rin tapos nila ang pagbutang sa mga safety measures sa tagsa ka mga salakyan. Wala na damo naman actually ang nagarambiyo, nagasulod sa pila ka mga mall. Kaya bukas sa mall do 11 a.m. until 7 p.m. Okay. 7 ang gabi lang sila pa kay base ba may maglagaw daw kanaanad nga mapagabi-gabi ta kay para closing pa alas 7 dito kadto pagabot ng sarado na, no? Kaya hasta lang alas 7 usually dire ang mga mall. Susunod naman sang Bacolod mga kagsyon. Ano kita naton sa dalanon, amo na niyo mga street cleaner, nagapaninglo sila ya curfew na ni may ngagaw naman sila puli na ang derivaton sa may station number 1 ano rin kakatabo diri sa may balom okay may naga-checkpoint reduction direct nag-conduct sa checkpoint diri ang police station number 1 sa may atubang mismo sa plaza publika, no? Din-offer pa ang action direct subo init-init kung magwa ka diri kag wala ka sulod sa salakyan pero ting ginot ng balas gaturulo man medyo pangaton nga panahon aton kalangitan makakson wala maibat bituon karon nga gabi, no? Pero importante makakson namin di ako pa niyan po sa paribot sa sulod siyang Bacolod. Hopefully halo lang kita tanan especially subong yara kita sa ginataglaton nga general community quarantine. Antes ko maripat, happy birthday lang gali sa kilala ko dira, no, kay Miss Joringo Sauco sang Barangay Panocoy. Happy birthday, no, kay tinaga-celebrate sa sang iya birthday. And then makalipat akson na rin advance happy birthday kay akson JF Baikien. Boss your birthday, no? Oo, boss. Preparado na nasama. Bakal ako nung siya. Ha? Ma'am, bakal ako nung siya kung nino gusto mo kay prepare na, boss. Okay. Preparado na siya, damo-damo. Ito gin-prepare reaction na rin. Ate, matry ko, boss, kay tani ito lang alam ko. Sige, try ko, boss. Ito daw damo-damo ang preparasyon niya. Oo, balas ako. Nagpipigis ko na para sa aton. Okay. Ito makadtuta. Nagpatumba sa baka. Lagi pa niya po, no?
Gani na patumba sa baka, so na rin eh. Sige. Baboy pag-ed. Sige mga kadto, tabuas ah. Dahil daw siya matumba sa kakulba. Hindi mo gani, basta siya tumutubas sa sobra lang katabudamo nga tao na kadto siya. Gani, no? Advance happy birthday, no? Tiwag ito na. Ara, automatic na ya. Ara, nagangilat na sa'yo, no? Oo eh. Ati, matik na, no? Matik na. Happy birthday! Ano yung mga kakso naman ang pinakaling na sitwasyon diri sa palibot sa sunod sa Bacolod karon dyan gabi sa ito ng model nga paglambiyong. Pero mga kakso tandaan na isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paghuyang o kung pagnubo sa action immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas sa may dako nga papel sa pagguba sa action immune function. Ang dapat nato nimuhon simple gidamang mga kakso tapos kung pasanugon ang inyo naman immune function paagi sa adaw-adaw nga paggamit ng super fiber. Ang super fiber amo ni mga kakso na pinaka-epektibo nga panilo naman sa aton kolon o kung aton tinaig. Tandaan naton nga sa bilog nga adlaw, tuman kadamo sa aton naman nga ginakaon na nagasunod sa aton lawas mga kagsod. Kag ina nga mga pagkaon nagaagi mismo sa aton man nga tinaig. Ang problema kung kaisa kay hindi naton ma-make sure kung matinlo bala o kurabi may nagdrabilindra nga mahigko man sa aton mismo nga mga kolon mga kagsod. Nga sa ulihi ang tunaan sini balatian apektado ang bilog naton nga kalawasan. Gari mga kagsod itabili nga matinlo aton kolon pagi sa pagtumara adlaw sang super fiber. Ang super fiber amo ng pinakamadasig na fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun no para sa magkakson magbaka na sang super fiber ini mismo may bakala sila naman nga klinikan hamtang naman sa Life Extension Clinic sa naman sa atupad sang DHN sa tuwa-tuwa sa Dalan Galo kag Burgos Lacson surad sang Bacolod. Kag mga kakson tandaan nga sa mga panahon dapat nato palakuro nato immune system magamit ita sa liquid food supplement mga kakso na gawin namin tinar nga likaw kita sa naduman nga mga balatian mag CL-Pito-Pito apang likawan naton nga magbakal sa mga peke nga CL-Pito-Pito tanda naton nga ang iya sunod lang siriya sa 500 ml nga kagwala ini ginalibod mga kakso likawan na nagabariga sa mineral water kung lapad na botilya kay peke ina 375 plastic bottle green na may taklob mga kakson ang itaklob color green para masiguro kadto lang sa mga malapit na butika kung paramasis sa inyo tagsa ka mga lugar para maka-virus ang original kag nagagayo kong garantisado epektibo nga CL-Pito-Pito. Tandaan laking CL-Pito-Pito laging panalo. Rekta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa buto na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na John Diaz sa The Albert Live Report sa Patrol 2 Crosswind Patrol back-to-back ligi aksyon papang Nixon Tahoma. Balikan talaga sa aksyon John Diaz sa dugang ni sa aksyon balita. Ginatamyaw talang happy birthday karong adlaw sa kay Mrs. Nenfa Diamante. Ang tiyayo ni Pare Felix Diamante, no? Si Mrs. Nenfa Diamante, happy birthday. Alin na kay kumpare ko Felix Diamante. Alin kay Mr. and Mrs. Rick Sumugat and family. Happy birthday, Madam Nenfa Diamante. May magapamati masaton ang mapisan no ang awardee mapisan awardee nga LT of Chief sang Bacolod way galubad way magapudis Steady Pulse Sparita Rioben Tampos no nagabidala kay Mr. Rioben Tampos and family sa Mamaylan upod ya si Molmol Escalera bodo madjog ba Escalera Molmol Escalera da happy listening sang Himamaylan City upod kay Mr. Rioven Tampos and family. Kami tamandara ang mga Bayra Salgado family ang panamyaw ni kay manang Sonia Bayra sa Purok Rosal Barangay Takuling. Sa kay Police Lieutenant Colonel my good friend Ulysses Ortiz ang Deputy Chief sang Crime Lab sang Police Regional Office 6 kapamati gid sa to no. Sir may kapidra sa imo halong kagid sa COVID muning migo ko nga way man galubad way man kapudis no. Police Lieutenant Colonel my good friend Ulysses Ortiz and family.
Deputy Chief ni sa sang Regional Crime Lab sa Police Regional Office 6. Ginatamyaw taman dira, happy listening sa kay Kas Amager kag kay Laloy gapaurok-urok gi si Laloy kag si Kas Amager. Mantener lang Indian Mango. Ano ang nasumsuma ni Kagawad Carlos Buboy Gawalo? Indian Mango? Bonano na. Hindi ko yung magpati. Ba siguro ang isa sa panakot mo sa ginasumsuma ba siguro Indian Mango? Basi kinilaw nga may Indian Mango. Buyong gini si Kagawad Carlos Buboy Gawalo Jr. Mr. and Mrs. Mario kag Linda Verdifrado sa Florenceville, may gabi igid. Kag happy birthday kay Kagawad Jao Flores. Kagawad Jao Flores sang barangay poblasyon sa San Enrique. Nagapaurok-urok gid. Pamati sa action ni patrol. Kung hindi ko magsala, driver ni sa ni Kwanay. Driver ni sa ni Mayor Gelson Tobiliara. Ha? Nag-text ni Sakon, correct? Si Toto Mon Lopez ga monitor gid sa ato no. Nagamidra kay Sir Mon Lopez. Tami ako da Yanson family sa San Lorenzo Ruiz. Gimaras salin kay Rosemary Yanson Hongko ang panamyaw. Kay Annabel Garcia and family nagapaurok-urok gid mamati sa aton sininga palatuntunan. Now, kaya na sa ngaga na interview naton si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO bla, sa BCPO, gin ulo istoryahan na mo ni parte bla sa pagkakas sang mga inner border control sa city proper, kag ginpabilin ang I think 7 or 8 ka mga outer border control diri sa siyudad sang Bacolod, no? Pamatian ta ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa atong siling interview. Regarding ini sa aton mga 34 inner kag outer border control nga gin-establish during sang aton ECQ from GCQ. Kaya sa subong nagbalik naman kita sa general community quarantine, wala madayon action Eric ang aton modified GCQ basi magapaminsan ang aton mga pinananggang mga tagpalamatik nga ng modified GCQ. Still general community quarantine kita. Una best, ang ato niya 7 ka outer border control will remain magapabilin. Ang dira sa Sumag, sa Bata, sa Banga Ruins, duwa sa dira sa Granada, ang sa Abuanan, kag diriya sa may Handumanan. So 7 magapabilin ina. Ang matabo, ang gangga sinulod rin ng mga salakyan, gatulod sa syudad, mag-aobserba gihapon niya sang ad-even scheme. The same man hapon kon Lunes, Miyerkules, Biyernes, ang magasulod ining may mga plaka action Eric nga nagatapos sa wala pares 13579. Kag ang nagatapos sa may mga pares 02468 magasulod naman niya Martes, Webes kag Sabado kag Domingo ya wala kita ya lockdown ya action Eric base magapaminsan sila nga may wala pa kita ka baton na may lockdown kita ya buwas no sa mga patigayon nga GCQ. Kag ang diriya sa Bacolod ako nahambal ko naman ini kagina iklaruhon ko lagi confirm nga diriya sa Bacolod wala kita ad-even scheme. Ang nagasunulod sa sudad sa Bacolod amon gina-stricto gihapon naton luwas sa thermal scanning may ara kita gihapon nga ad-even scheme. Kag hindi maburubudlay ni sa Lunes action Eric laba gini ang pila. No, so sa mga nagaobra dira para hindi kita maalangan dapat kagahon biyahe na kamo sa Lunes. Sis na pabalutan na kamo kay hindi diga naton gyapon pagdulaon niya action Eric ang thermal scanning sa mga pasahero. So sa series malaba-laba malawig sa mga double tire kag sa mga jeepney. Madaling na dasig lang yan sa mga private vehicles pero sa hindi gusto malit
dapat aga pagkikitaya sa Lunes nga adlaw hasta na sa Biyernes, Action Eric. So sir, sa thermal scanning, ano man, may mga alagyan, linya ang private, public, ang mga motorcycle, sir, para dasig? May ara, although nga limitado, may mga lagyan kita nga gagmay, pero may priority lane kita dira gyapon Action Eric, waya po na maguba, ining nagamay mga deliver, may mga DTI, mga containers na itong motor, they have priority lane dira, pero hindi malikawan, ka thermal scanner man kita gyapon, but they are on priority lane. Now, ini mga ato di ba nga empleyado nga nagasulod diriya sa tatlo niya ako ang direct naman ni Kilit niya motor na to napagi na to Action Eric kita pinakaside gida bala outside. Yes. Ang ining mga priority lane sa outside inner lane. Okay. Na ito mga priority lane niya para sa mga basic essentials, may DTI, mga medical frontliners na to. Aton yung iba ng mga empleyado, ordinary empleyado naton nga hindi pa sa frontliners, magapila sa gihapon sa itong thermal scanner on regular basis na saya Action Eric. Okay. Considering sir nga sa Domingo ay kita lockdown, ang mga salakyan nga halin sa Gua mapasulod sa Bacolod, sir, hindi pwede kasulod? Sa Domingo? Yes, sir. Makasulod sa gihapon, Action Eric. Okay, makasulod sila dyan. Oo, makasulod sila sa gihapon. Pero even ang plus gihapon, sir, ang atong malasihan da? Makuha patakliran kita wala mabutang ina diri sa aton nga ad-eden scheme. Okay. So we will check kung ano ang mangin set up ya buwas, makuha ng clearance kay Vice Mayor. Kung bala sa Sunday, thermal scanner, wala nang kita control sa ad-eden scheme kay suliton ko, Lunes, Miyerkules, Biyernes, Martes, Huwebes, Sabado, so Domingo, wala. Yes. Oo. So, makuha lang ko clearance kay Vice Mayor Ilse, hindi man natin gusto pangunahan, kita yan nag-implementar na sa Malay Action Eric. Yes. Again, klaro hunta sir, wala ang cash sa motor. Yes, Action Eric, compulsory required ginyo, dapat wala gin ang cash. Kaglaruhon ko, ining case-to-case basis dira, yes. Emerhensya. Yes. Emerhensya ng kita emergency cases ng gidira. Ang sa mga mag-asawa dira, ginakasubo ko, basta may COVID dya, hindi ka mo sumong kaakasanay sa motor, masisa may mga gamigahay dira, hindi gid pwede. Maski ganit sa amon nga pulis, wala gapon gani alaw gani mag-expose ka dira asawa nila. Yes. So, bilang implementor kita dapat nangin modelo kita sa natawag nga angkas system mabawal gid na. Kung may angkas kiman sir, case to case basis. Yes, amo ina sa ginahambal ko Action Eric. Pero sa amon sa kapulisan kong kisa, may mga emerhensya sa amon Yes. Sila pinanggit kong gali nagsanay, may ginalagas kami dira, hindi malikawan sa amon. Yes, yes. But ordinary times, ordinary days, ordinary work, bawal gid ya. Diambag na to sa personnel, do not abuse ang aton ginhatag sa aton nga opportunity. Yes. Gamiton ta ining pag-akasanay sa aton nga motor provided una bes na kayo uniforme, may ginalagas kita nga ulobrahon or suspect dira ya sa aton area of responsibility. So nga kung naayon siya sa publiko nga magasulod sa Bacolod, kooperasyon kag coordination din importante, sir. Yes, exactly, Action Eric. Kasi bukili, nagtawhay na kita, hindi ka na pag-abusahan kasi kung hindi kita magsunod dira sa ginahambal sa aton, hindi kita mawati sa mga warning dira, that is violation of Article 151, disobedience. Yes. Kung mga ignorante pag kita Action Eric, magkipaglalisay kita dira, another criminal case, that is unjust vexation, plus ang aton ni Bayanihan Act, ang aton Republic Act 11469 pa, ilugaw dira sa aton. So we don't want cases sa subong kita pandemya, dapat kakoperar kita tanan niya Action Eric. At least sir, ini nga adlaw sa Bado, doon nakit-antar na daw mayo ang giho sa mga salakyan sa mga sila nagmatamat man damo salakyan sa downtown area. Yes, madamo sa nagsinulot paglibot ko kagina, madamo sa mga business establishment na nag-ulopen. Actually, kadamo sa mga nakita ko nag-meeting. May ara sila mga pagpanglimpyo, labi na dito mag-open. Luwas lang niya sa hindi maka-open ini mga sauna, ito mga massage parlor naton, ini limitado, gamay lang man sila, pero mostly nag-start na mag-open, nag-panilo, may mga meeting na sila yung mga empleyado Action Eric. Sa mga negosyo, sir, look out sa mga tagiyay ang pagmintinar sa patakaran sa Bacolod when it comes sa GCQ kernel. Yes, dapat kidam. Kay hindi ko mga tag-iya sila, hindi sila included.
They could be accessories to the crime. Kaya kung dapat tag-iya ikaw, dapat ikaw nagatangunan dira. Kaya hindi na obligasyon sa pulis. Yes. Kada mo sa aton, kung isa-isa pulis ang aton sa ligan, wala nang may matapo di sa aton social distancing, wearing of face mask. Dapat sila mismo mangin vigilante. Maski mismo sila nga tao, dapat kina-supervise man nila. Ini yung maanan man lang kasi ni Action Eric eh. So kung mamaguhan naman dito kasi this is the new normal. But wala kita mahimo kundi batunon ta ini ang aton subong nga sitwasyon Action Eric. Ang GCQ nga implementation, sir, sa Bacolod, ang matake charge siya sa dalan, amuni ang aton nga makapulisan. So include bitaw Action Eric. Yes, to include bitaw. Sa TMU na itong Traffic Management Unit, dala na da sila. Kag may arag akong mga volunteer dira, still they are included. Basta ma-orientan sa insap to Action Eric. So dalan ang mauyat dira pulis kag atong bitaw. Of course sa mga negosyo like most prerogatives ang management kung paano nila sir ma-implementar ang patakaran sa GCQ. Yes, exactly Action Eric. Kag idugang ko lang na ang aton lang nga pangdula nga mga border control ipapahamtang sa aton city director sa mga places of convergence. Okay. So ano ini sila? Merkado. May ari kita dalagko dira nga merkado. Nga dapat padamuan ginaton sang pulis ining Libertad kag Burgos. Central Market. Central Market na amo ginapabutangan natong dira. Then, ang iba dira, tanan nga mga terminals, butangan gina ni CD sa mga pulis para ma-supervise, mapatraysikan man ang mga terminal, gagmay man akong dalagko dapat na obserbaran ginaton, ipa-observe gid ang pagsulob sang face mask at the same time, pag-limit ang pasahero. In social and physical distancing at all times kaya Action Eric. Okay. So klaro ta sir sa mga amo nga lugar nga damo tawo may ara ipot up nga a sort of inner border control. Yes, siguro matabo ko do mini compact na siya Action Eric. Yes. Na mag-ambak ng rekorida. Kung kinahanglan sitaon, magatag-warming, magatag-reminders dira. May standby, may magalibot. Sa gina-propose ang ato ng City Director, sa ato ng Treason, Lieutenant Colonel Yada, sa mga merkado, magabutang kita sang entrance. At least, na-check na ito ng sinulod. Dahil base, no, kung may ara kita magamit, may ara kita thermal scanner dira Action Eric. Kami. So sa mga lugar sir nga damo tao, expect nila nga may pulis kita dira kag sa mga daragko diri nga merkado, maput-a ka mo a sort of one entrance, one exit do mo na. Yes. Depende sa lugar. Hindi man natin pwede nga maisa lang. Yes. Kasi minalimit natin ganing mas damo alag yan, mas ipiminta natin ng social and physical distancing. Eh, madamo kita sa pulis nga i-deploy dira, labi na ginamay nga itong mga observador, madamo ato, i-subdivide sila, i-grouping, i-cluster, para tanag may aragin kita yan nga mga pulis ko nga mag-supervise, kag mag-implementar sa sinyaton nga patakaran. So almost 30 inner control border ang ato na dula, pero kaya mo na sila mo may iba nga mabalik. So ang iban sir nga mga pulis nato, mabalik man sa ilang nga mga police station concern, back to normal sila obligasyon, Colonel? Ang natabo dira Action Eric mo ninam. So 27, 34 minus 7 is 27. So sa 27 ang tatlo diri magabalik diri sa headquarters kaya tapos ni ka mga border control naton email. Headquarters personnel tanan. So ini they will return back to their office diri sa headquarters. Ikadamo na sa mga compliance na napabayan. Yes. Then ang 23 we will be clustered according to stations sa mga places of convergence kung nahambalkugin na sa mga merkado, sa mga terminal. Yes, amo na sa matabak sinere. At least na nila sila mabulubog at sa part nila ang ginatawag nga duty scheme. Mo man sige hapon na kunere, iti arag hapon ang risgo, pero kumpara mo to sa nagligad nga aragin kita sa dalan. Yes. This time siguro daw hindi kita matamang gigas ang init Action Eric. Yes, isa man sa concern siya ng ikayong nawa sa itong kapulisan eh. Oo, ang ginaginapilang gid sa atong konseyo tanya Action Eric may mass testing kita ni labi na sa mga confiners ta. Gani. So at least sir, nakita nga uway gyapon nagbuhin yung trabaho. Hindi pwede Action Eric magbuhin. Dapat nagdadugangan kay mo na parang ginambal na nagtaas kuno ang sweldo.
dapat ang trabaho ng kapres dugangan ng ganyan dugangan. Pero tayo tandaan man na sa rinda mo man kami utang ang Suneri. Doon ako sa isang pulis nga, doon ako sa nakabato pulis nga doon reklamo nga, ari mga obrahan nga deportiba. Normal na kasi amuning trabaho naton at Suneri. Amuning naanda naton, siguro kung ibanan trabaho kasi karang kasuhon kami at Suneri. So, nagay ko sa gatuhaw kuno ang balatian kung daw ang obra sir daw hindi bala fit sa imo nga adlaw-adlaw nga ginahimo. Oo, amuning atong trabaho kay tatandaan ta ang peace in order hindi man yan atong pwede maungtat, hindi makompromise dapat sa tagsa oras. Amo lang ang departamento sa gobyerno hindi pwede manira, hindi pwede magkaroon sang holiday siya action Eric. Okay. So again sir klaron ta ang pito no ka inner border sa Bacolod magapabili, outer border magapabilin, no? Yes, so ang sabuanan gali 8 na. 8 na ka bali kay sabuanan igapabilin man sa aton nga city director bali 8 tanan. 8 duwa dira sa Sumag kaya abuanan pad mayabo sa Sumag, duwa sa Andumanan. Duwa man dira sa may area ng Tisubay sa May Granada, then diri sa may Bata sa Bangaruwen sa Sumag mismo nga going to south sang syudad naton. So 29 ni sir nga ari sadto sa inner border naton i-cluster ni sila sa mga lugar nga damo-tawo. Yes, Action Eric, mo nang matabo dira sa mga phases of convergence naton. Sir, finally before we wind up again and again ang appeal mo sa Pumuloy sa Bacolod City. Yes, again, Action Eric, una bes nagapangimbulaan kita kasi nagapasalamat sa tanan nga nagkooperar sa aton nga ginpatigayon nga GCQ to ECQ kag sumuna kabalik naman kita sa aton general community quarantine. Again, nagapasalamat kita sa inyo sa media sa aton nga mga information dissemination kung pabalo update sa mga information about COVID-19. Kag madamo nga salamat sa aton nga LGU, sa kay Vice Mayor, kay Mayor Bing, sa Bibugos na Konseho, sa tanan-tanan ng mga stakeholders na nagbulig, both ang moral sa paghatag pagkaon, tubig, kag mga personal equipment, ining PPE, mga gloves dira sa aton nga mga 34 ka mga border control sa kabay pa nga magapadayon sila gihapon ang sumiri sa pagbulig sa aton kay may nabilin pa kita gihapon dira yung 8 ka mga outer border control. Klaruhan ko lang sa Eric, hindi kita dapat magkumpiyansa. Sabi na sa mga ginikanan, una nga gusto ko ipalapot, wala pa sa subong gihapon sambay vaccine ining COVID-19. Dapat kung magwa kita, i-observe tagid sa tanan nga oras, pagsulob sang face mask, social kag physical distancing. Ang sa physical distancing, kahapos ng Siniason Eric, magdupa lang kita, amo na ng distansya, dapat nga i-observe naton. Hindi ta magdala kaya sang pulgadera o technician, dupa lang. Inasakto nila sa taon natin nga physical distancing gabay pa na maguntat wala na tanig isang kaso diri sa aton sa siyudad ng Bacolod kanindot sa Occidental at magkisa milog na Pilipinas Action Eric. With that note, Colonel, salamat sa tayo sa Action Radio. Congratulations sa kapulisan naton for job well done. Yes, madamo nga masalamat. Action Eric, mabuhay po kayo. God bless us. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! There you have it, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. May gabi dira kay Raquel Di Maala sa kay Christopher Redfield alias ninyo da may gabi gida sa kay migo ko Jonathan Lim hidlan ako sa migo ko ito to Jonathan Lim kag sa kay Madam Jane Hisolgon and the family sa kay Banker Gemini da may gabi Banker Gemini kaya pa urok-urok man siya mati sa Senate Patrol. Ginatamya ko lang dira ang pisan-pisan kuno kag gwapa-gwapa. Ang pisan-pisan kag gwapa-gwapa nga Red Cross frontliner nga si Maye O'Camel halin kay John COVID frontliner. Ay party ginadaan-daan lang sa greetings ba.
Tutok Jonathan Lim daw gapa urok-urok sa Manila. Sano ka di makabalik sa Bacolod man? Buhidlaw man tasimo. Tutok Kenneth Ngoda mayang gabi. Kagmayo lang nga pagpaurok-urok pabati. Paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol. Sakay Super Merc Infante, ang kabigid, Super Merc Infante, sakay Pepper Parsley, sakay Judith May Barayoga, si katendas ng sawa. Kapaurok-urokin siya. Sakay Jan Langusta, Glo Chuwada, may gabi ay retired Police Colonel Basido Hintolayo and family. Why lockdown buwasa? Sige ang aton nga randadi. Pamangkot si Manang Nilia Itaaso. Why lockdown buwasa? Kay Toto Bing Itaas da, may gabi ha. Sakay Anthony Jones Sabilio Siblano. Ara siya ka paurok-urok. Sakay Elmo Retirasyon. Kag sakay Davey Minor. Leo Yanson. May gabi. Kay Benicio Junior Castellano Ricardo. May gabi. Kay Lito Agustin da. Sa Mrs. Fred Nenya and family. Kay Ben Hor. BCPO 3. Naga-monitor sa aton. May gabi gid. Sa mga taga BCPO 3. Sakay Jolie Castillo. May gabi. Manandala nga pag paurok-urok. Kay Sammy Roger Awing. Upos lagi na pulo pangapi ni pare Arnel Binaris Senior. Ara man ang Junior. Toto Jack Salgado III by gabi Toto Jack Salgado III. Kay Tokayo Eric Tenerefe by gabi da si mo Kirk Tenerefe. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Paurok-urok ito sa Action Night Patrol. Sakay Madam Richelle Galuyo da, may gabi Madam Richelle Galuyo. Totoroy tayo hopon da, may gabi. Kay Gordon Flash. Si Edith Ricaporta. OTTGG Christine Taxi Gabonitor man. Sakay Mabel Istrobo. Toto ni Rio Rigolyo da, may gabi sa Melfort, Kazakhstan, Saskatchewan, Canada. Sakay broya ko no Boboy, Mando, kag Brad Ronnie Caballero. Aga pa urok-urok pa no. Alin na kay Toto Nerio Rigolyo ang panamya, no? Toto J.R. Pitalyar, may gabigin ka kay Jessica Garcia, sa kay Marcela Barcelona, gapa urok-urok na. Retired Police Captain Renato Famenda, may gabi Manandara nga pagpaurok-urok, ba si Toto Ponce Espino, saka Police Station 6, may gabigin, Marirats kag pare Rami Miliena da. May gabi da kay Alexes Torre and family. Kapaurok-urok pa sa kay Joel Stephen Casador, sir, may gabi dira sa imo. Sa kay Nitz Cabiles, Christina Taksugon, kay Mystery da kag sa bilog yung pamilya kabataan niya, may gabi gida. Kapaurok-urokin siya. Leonard Antiporta, sa kay Gerald Babaw, Jen Mel Pals Bagsik, JP Ahina, Armando Cabiles and family sa Canada. Ebony Butcher. Sa kay Joe Fox ni Pomoseno. Juan Roberto Nanet de Rioso Sr. Pretty kag John Mahilo and family. Kay Joras Regala Perfuma. Nagabi na kay Joe Reyes Regala Perfuma. Roland Batalier Orcio, John Ray Idanyo, paring Amik Garciniego, kag Edwin Pineda and family. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito
pamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Ba, hulos-tuhan gid. Hulos-tuhan gid ng pawayta sa banga kag magpalo mo. Dala kay may papas nga greetings, oh. Sakay kasi manwa ko Tisoy Guapo Cyril Martir mayong gabi kita sa imo no ya. Sakay uy, sakay tatay Rene Diases. Tay, may gabi sa imo. Way kita tatay. Bo si tatay ko Rene Diases, oh. Si Dapay. Ga monitor gid sa to no. No si Tatay Dapay o kon Rene Diases. Tay, halong kagid sa COVID ha. Di magawa-gawa da. Sara Lee may gabi da. Kapurok-urok pa si Sara Lee, oh. Si Idol Ojor Limor Otaner, Jaya Montecasto Patricio, Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family, kag sa mga Dungganon boys. Wala ko panahon sa ato sila nga pagpangalagad Action Night Patrol Program Sabado night. Balik ini sa Lunes, same time, same station. Ato sila nga patrol Unity Force in Action nga napalagad karon nga gabi. Action John Diaz, Action Papang Nixon Tahom. Ato nga piloto sa Patrol 3 na Bara Patrol o kon Patrol 2 Crosswind Patrol. New Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spurgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Bertie Boy JM Baikin. Buwas birthday ha. Timing gid wala lockdown no. Mabaha ang pagkaon. Prepara ka to, Jay. Remind ako basta malipat ko blaw. Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sunod Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa Samon Station Manager Action Ona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Manyulagad ang Kurban Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo nga pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon!